Mga kauturan, mayo nga adlaw sa inyong tanan. Kag sa sining tion magapadayon kita sa pagkamalandong sang pulong sang Ginoo nga makita sa Marcos kapitulo 6 halin sa 14 tubtob sa 29. Pero ang atong paghimuon amo nga basahon lamang naton ang 16 pakadto sa 18 kag diri nagasiling sang pagkabati ni Herodes sini nagsiling siya, si Juan Bautista siya. Ginpapugutan ko siya, pero karon na banhaw. Si Herodes mismo amo ang nagmando nga ipadakop si Juan, ipagapos kag ipabilanggo. Ginhimo niya ini tungod kay Herodes nga iya pangasawa bisan ini siya asawa sa iya utod nga si Felipe. Pirmi lang siya ginahambalan ni Juan Bautista kag si John nagasiling hindi matarong ang imo pagpangasawa sang asawa sang imo utod. Ini amo ang pulong sang Ginoo kag ang bug-os nga istorya dire nagahambal ini nanungod sang kamatayon ni John the Baptist, ang maukod kag matutong nga alagad sang Dios. Kag may mga tao nga nasulat diri ang ila mga ngalan, kagaton anay ni sila kilalahon agod nga sa aton nga pagpadayon karon matian aton pirmi ang ila mga ngalan kag aton maangpan kung sino ini sila. Ang una nga tao nga na-mensyonad rin, amo si Haring Herodes. Ini siya ginatawag nga si Herodes Antipas. Herod Antipas. Ato nina dumdumon kay sa Bible, kadamo sa mga hero dire. May Herod the Great, may Herod Agrippa, may Herod Antipas. Ang ato iya paghambalan karon amo si Herod Antipas. Kaging sa kangalan dire nga mensionar amo si Felipe. Din si Herodias. Kag isa nga importante nga ngalan nga na-mensionar dire amo si Juan Bautista, John the Baptist. So may mga 4 o kung 5 ka mga tao nga aton pagabantayan ang ilang ngalan, si Herod Antipas, si Philip, si Herodias, kag si John the Baptist. Aton ini sila masugat liwat sa idalom nga mga verses subong. Okay na istorya amo ini. Si Herod Antipas, si King Herod Antipas, kag si Felipe mag-utod din sila nga duha. Isa sila kaamay, pero hindi ko sigurado kung ang iloy nila lain-lain. Kaya ngila sini nga amay, nga si Herodes man, may ara nga napulo ka mga asawa. Pero sigurado ako 100% nga isa sila kaamay. Si Herod Antipas kag si Felipe isa lang kaamay. Ang problema dire, amo nga sila nga duha, may isa lang kaasawa, kag nga ngalan niya si Herodias. Si Herodias ang iyang bana mag-utod. Si Herod Antipas kag si Felipe mag-utod ang iyang bana. Kag tungod sang sala nila nga nahimo, si John the Baptist ang maukod nga alagad sang Dios, amo ang naghambal sa ila kay Herodes kag kay Herodias nga hindi insakto ang ila ginahimo kay man ginaulo asawa ni Herod Antipas ang asawa sang iyang utod nga amo si Felipe. So ginsabdong sila ni John the Baptist nga hindi insakto, hindi husto ang inyo ginahimo
kay supak ina sa mga kasuguan sang Dios nga nasulat sa balaan nga kasulatan. Kag ang Bible nagatudlo sa aton kag makita ini sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 14 nga nagasiling, "You shall not commit adultery." Ang nahimo ni Herodias kag ni Herod Antipas adultery o kon pagpakig hilawas, kag ang Dios maatag nga ang isa sang mga napulo kasugo nagasiling, hindi kamo magpakig hilawas. Kag dugang sina sa Leviticus kapitulo 18 bersikulo 16, dira ginhambal gid nga hindi bagay nga magpakighilawas ang isa ka tawo sa asawa sang iya utod. Di kay si Herod Antipas kag si Pilipi mag-utod, ang natudlo sang Bible nga hindi bagay kag nagakaigo sa imo Herod Antipas nga magpangasawa sang asawa sang imo utod nga si Pilipi. Kung sa bagay, kung may panahon ikaw, basahon nimo ang Leviticus kapitulo 18, ang bilog nga chapter 18 sang Leviticus. Dira ginatudlo sang Dios nga hindi bagay nga ang isa ka tawo magpangasawa o kon magpamanaman sa iyang malapit nga parente. Dira imo ina mabasa. So kamo, wala kita kahibalo, ang Dios lamang. Kung ang imong ginapangaluyagan ang imo malang parente, ang Dios naghatag siyang warning nga hindi na bagay nga ikaw magpangasawa kag magpamana sang imong himata o kon malapit nimo nga parente. Kung ang ginapangaluyagan mo subong imo nga first cousin, second cousin, doon dumanga ang Dios naghatag nagadaan sang warning. Leviticus chapter 18, kung may Bible ikaw sa imong kamot, tilaway kag basahon, kay mabalaan mo da ang mga detalye nga ang Dios maatag nga nagahambal nga hindi nagakabagay nga ang isa ka tawo magpangasawa kag magpamana sa iyang iya man lang kaliwat o kon iyang parente, himata nga ginasiling. Okay. Diri iya si King Herod Antipas, iya ginulo asawa, ang asawa man siya nga utod nga si Pilipi. Bosa ang Dios paagi kay John the Baptist nagsabdong sa ila. Ang Dios wala makulangi sa pagtudlo kag pagsabdong sa ila kag sa aton man subong. Kung sa bagay, basahon na kon liwat ang verse 18 sa Mark chapter 6. Diri nagasiling, pirmi lang siya ginahambalan ni Juan Bautista. Ang pulong pirmi lang, sige-sige, wala nagauntat si John the Baptist sa pagsabdong, sa paghambal sa ila. Anong siling ni John the Baptist? Siling niya, hindi matarong ang imo pagpangasawa sang asawa sang imo utod. Kagamoy na si Pilipi nga utod ni King Herod Antipas. Okay? Now, siling nakon, wala gid nakulangan ang Dios pagsabdong sa ila. Ginsabdong sila sang Dios paagi sa iyang alagad nga ginatawag nga si John the Baptist. Pero ang nangin resulta amo ini, imbis nga magpamati sila sang pagsabdong sang Dios, paagi siyang alagad, nagpangakid pagid sila tapat. Wala sila nagpamati sang pagsabdong sang Ginoo, gina-ignore nang nila
ginabaliwala lang nila ang mensahe sang Dios, kag luwas sina nga ginabaliwala lang nila, nagtubo pagid ang kaakig sa ilang hunahuna kag sa ilang balatyagon. Ilabi na gid si Herodias nga asawa ni King Herod Antipas, kag asawa man siya nga utod nga mo si Felipe. Sobra gid ang iyang kaakig, kag gusto niya nga patyon si John the Baptist agod nga wala na sing magsabdong sa ila. Kung ibutang naton ini nga kamatuoran sa aton personal nga kabuhi subong mga utod, ano ya ang reaksyon nimo kung ikaw sabdongon sang Dios sang imo sala? Ginasabdong kita sang aton mga sala paagi sa iyang mga alagad, kag paagi sa balaan nga kasulatan nga sa aton pagbasa sini, siguro pamangkuton naton ang aton kagalingon sa pagbasa naton sang Bible, nga magasiling ini nga bahin sang Bible. Ano ang sala diri nga dapat nakon likawan, kay may ara pirmi nga ginamensyon sa Bible na nanungod sang madamo naton nga kalapasan, kag ina ginsulat dira agud nga likawan naton, hindi naton paghimuon. Pero solito nakon ang pagsabdong sa ila, baliwala lang, kag naakig pa sila, kag si Herodias ang babay nga ginulo asawa sang hari nga amo si Antipas, nagapangita lang siya sing kahigayunan panahon nga ipapatay gid niya si John the Baptist, nga pirmi nagasabdong sa ilang sala nga ginahimo, sala batok sa tubangan sang Ginoo. Kay ang ina nga sala, ang adultery, ang pagpakighilawas, sala ina suno sa ginsulat sa napulo kasugo nga nagasiling, hindi kamo magpakighilawas. Okay? Kung aton supakon ang ginatudlo kag pagsabdong sang Dios sa aton, ang guwa sina amo ini nga daw katulad nga ginasipa naton ang matalom nga bagay, kung supakon naton ang mga pagsabdong nga ginatudlo sang Dios sa aton paagi sa balaan nga kasulatan kag paagi sa iyang mga alagad. Kung aton ina supakon, katulad lamang nga nagabato kita sa Dios kag ginasipa naton ang isa kamatalom nga bagay, katulad lamang nga ginasipa nimo ang kahoy nga tama kataliwis, katulad lamang nga ginasipa nimo ang binangon nga tama katalom. Kag amo na ang eksperyensya ni San Pablo. Si San Pablo, sang wala pa siya dira sa Ginoo, ang una nga chapter sang iyang kabuhi, tama gid kapintas kay San Pablo. Iyang ginahingabot ang mga Kristohanon, ginadakop kag ginapapriso niya. Pero isa ka panahon, nagalakat gid si San Pablo kag ang iyang mga bodyguard didto sa dalan San Damascus, gulpiada lang nga nakita nila ang kasanag nga purti gid kasilaw nga naglikop sa ila, kag sila nagkalatumba, kag napatayan nila ang tingog nga naghambal. Si San Pablo nakabati sang tingog nga nagasiling, Saulo, Saulo, nga ang ginahingabot nimo ako. Kag si Pablo nagsiling, sino ikaw, Ginoo? Siling ni Kristo, ako amo si Jesus Christ nga imong ginahingabot. Siling sang tingog San Pablo, katulad lang nga ginasakit nimo ang imong kaugalingon, katulad lang nga ginasipa nimo ang matalong nga bagay. Kung sipaon nimo ang binangon, ikaw malang ang magaantos, hindi man ang binangon. Amo nang gwa ni San Pablo sadtong tion nga siya nagbato kag nagapigos
sa mga Kristohanon, mga utod. Kung imo gali pigoson ang mga Kristohanon, ang mga anak sang Dios, katulad lang nga ginahingabot nimo si Kristo mismo. Amo ina nga nagsiling si Kristo kay San Pablo, katulad lang nga ginasipa nimo ang binangon nga matalom kay ikaw nagapakig-away sa akon. Amo ina ang buot sing ganon ni Jesus Christ kay San Pablo. Kag amo man sina ang buot nga silingon sa aton subong. Kung ginasabdong kita sang balaan nga kasulatan tungod sang aton mga sala, kung ang Dios maggamit sa iyang mga alagad sa pagsabdong sa aton, kag hindi kita magpamati, gina-ignore lang naton, kag ginaakigan pa naton ang mga mensahero sang Dios nga nagabulig kag nagasabdong sa aton, siling sang Bible, katulad lang nga ginasipa nimo ang Dios. Kag magaanto sang kasakit, kita man lang kung kita magmasinupakon sa mga pagsabdong kag pagtudlo sa Dios sa aton halin sa iyang mga pulong. Kung ang tao hindi magpasabdong sa iya sala, katulad lang nga nahigugma siya sang kamatayon. Nga ang Romans 6:23 nagasiling, ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Kung ang tao hindi magpatudlo, magpasabdong sa iyang sala, kag iya lang ibaliwala ang maging natudlo sang Dios, ina nga tao katulad lang nga ginahigugma niya ang kamatayon labaw sa kabuhi nga ginaaman sang Dios para sa tanan nga mga tao nga magtuo kag nagbaton kay Jesus Christ sulod sa ilang mga kabuhi. Kung ang James chapter 1 verse 15 diri naghambal sang pagbusong kag pagbata. Kung ang isa ka tawo magsikway sa mga ginatudlo sa Dios, ina nga tao katulad lang nga nagbusong sang sala. Ang ginabusong niya ang sala. Kung ang ginapanamkon kag ginabusong nimo amo ang sala, sulod sa imong kaboy din ang tion nga ina nga sala mataw kag magalaglag sang imong kabuhi didto sa linaw sang kalayo. Kang tanan nga mga tao nga nagsikway kay Kristo din ang silot nagapaabot sa iya. So ang sala ginapanamkon, ginabusong kag pagkatao niya, ina nga sala magadala sang kalaglagan sang aton mga sala, sang aton mga kalag, kag gina warning alin sa balaan na kasulatan. Yung ginasiling sa James chapter 1 verse 15, kaya kung ang sala yung ginabusong matao na, magadala sang kalaglagan sang iya kalag. Okay, nagabutang tiyon, kay hindi man sila magpati sang pagsabdong ni John, nga ilang untatan ang ilang sala, nagabot ang tion nga nakahimo si Herod Antipas sang sala nga desisyon sa iyang kabuhi. Ang tao kansang kabuhi kinpuy-an sang sala, mabudlay siya sa paghimo sang Dios nun kag insakto nga desisyon. Ano nga desisyon ang nahimo ni Herod Antipas kag ni Herodias nga iyang ginpangasawa, nga asawa man sa iyang utod? Ang sala nila nga duha nga desisyon amo ini. Ginpapatay nila si John the Baptist paagi sa pagpugot sang iyang ulo. Inutod ang iyang liog. Ginpatay nila sa sinaa klase sang kamatayon nga puwerte kabudlay. Ang okasyon amo ini. Panahon ini sang birthday
ni King Herod Antipas. Birthday niya. Birthday tani, malipayon ang tanan. Kay man naga-celebrate siyang birthday. Pero iniiya nga birthday, nagduga sang isa ka madugoon sang kamatayon ni John the Baptist. Ginimbitar ni Haring Agripa ang iyang mga kabyanan, mga tao nga mga dungganon, mga opisyal sa Judea kag sa Galilea, dito nagtilipon, nagkinaon sila, nag-ininom sila, kag sa natunga-tunga na ang amo nga celebration, siyang birthday, nagsulod ang isa ka babae nga dalagita. Kag nagsao tudo-tudo. Grabe ang saot sa amo nga bata. Amo pa sila kita saot nga purtigid ka nami magsaot. Siguro ang ilang saot daw parehas badasang ginahimo sa mga katawan sang una nga mga 8-8 o amo nang mga saot nga ginasaot nga to kag iban pa nga moderno nga mga saot ginpagwa sa dalagita. Kag nagpinalakpak sila, nagkinasadya pagid sila kay nakita nila ang pinakatahon nga saot sang isa ka dalagita. Kag medyo hubog-hubog naman sila nga daan, ginpatawag ni King Herod Antipas ang amo nga bata. Kag nagsiling si Antipas sa amo nga bata, nya pangayo bisan ano ang imo nga pangayoon sa akon gid ihatag. Kag siling ni King Herod Antipas, bisan pa ang katunga sang akon ginharian ihatag nakon sa imo. Nagasumpa ako sa imong atubangan kag sa sining mga katawhan nga bisan anong imo pangayoon ihatag nakon. Nagpanumpa siya. Kabalo ka kung ano ginatudlo sang Bible sa aton? Ang ginatudlo sang Dios sa aton kung kita magbasa, kag makita nimo ini sa Mateo Kapitulo 5, halin sa 33 pakadto sa 37. Amoy niya ang bantayan naton, kag amoy ning hupta naton sa aton pagpangabuhi sa sining kalibutan, agod nga hindi kita makasala batok sa Dios. Naghambal dire nga hindi nagakabagay nga kita nga mga tao magpanumpa. Si King Herod Agripa dire yan nagpanumpa siya nga bisan anong pangayoon sang amo nga bata ihatag niya. Siling niya sumpa pako ihatag ko gid. Ang siling niya sang Dios, hindi kamo magpanumpa, hindi ka magsiling saksi ko ang langit, kay ang langit trono sang Dios. Kag nagasiling pagid ang Dios, hindi kamo magsiling saksi ko ang dota, kay ang dota tulong-tungan sang tiil sang Dios. Kag hindi ka man magsiling sumpa pa ko, gamiton mo ang siyudad sang Jerusalem. Hindi ka magsumpa kag gamiton nimo ang siyudad nga Jerusalem, kay ang Jerusalem siyudad sang Dios, hindi ina imo, iya ina sang Dios. So hindi naton paggamiton sa pagpanumpa ang mga butang nga hindi aton, kay iya ina sang Dios. Kag nagsiling pagid ang Mateo 5:33 pakadto sa 37 nga nagasiling, hindi ka magpanumpa nga nagasiling bisan patyon pa ako, bisan utdon pang akon liog, hindi ka maghambal sina. Kay wala ka man gani makaibalo kung pila ka bilog nga buhok ang nagtubo sa imong ulo, kag wala ka man gani makaibalo kung pila ka bilog nga buhok ang nahulog halin sa ulo nimo kada adlaw, kag hindi ka man gani makasarang magpaputi bisan isa lang kanahot sang imong buhok sa imong ulo, busa hindi ka magpanumpa. Ang laygay sang Dios sa aton amoy ni mga anak, magsiling ka lang huo. Kun huo ang buot mo silingon, kag magsiling ka man hindi, kun hindi ang gusto mo silingon. Hindi mo na pagdugangan sa pagpanumpa, kay ang pagpanumpa sala
sa atubangan sang Dios. Kagamo ini ang natabo kay King Herod Agrippa. Tungod kay nanumpa naman siya, kaginsaad niya nga ang tanan iyang ihatag, ang bata nagkadto kay nanay niya. Ang nanay niya si Herodias, nga ginulo asawa sang hari, nga asawa man lang siyang utod nga si Filipi. Nagkadto siya kay nanay niya, nga daan naman nga nagahandom nga ipapatay si John the Baptist, siling sang bata ni Herodias. Nanay, anong pangayoon ko? Kay nagsiling ang hari nga ihatag niya kung ano ang pangayoon ko. Ang siling sang iloy, pangayoa ang ulo ni John the Baptist subongged kag isulod sa yaong. Imbis sudan ang isulod sa yaong, ang ulo ni John the Baptist amo ang isulod. Kag pagbalik sang bata sa hari, siling sang bata, pangayoon nakon karon dayon ang ulo ni John the Baptist. Nagpangasubo paanay ang hari kay daw wala man siya tani iya tuyo nga utdan sang liog si John the Baptist. Ginpapriso lang niya, pero wala siya tuyo nga pautdan liog. Pero bisan magpangasubo pa siya, hindi na siya kaatras kay nagpanumpa na siya. Kag ang mga tao dito nga gininbitar niya nga bantog nga mga tao sa Judea kag sa Galilea, nakabati nga nagpanumpa siya nga bisan anong iyang pangayoon sang bata ihatag niya. Kag kung hindi niya inapag-ihatag, sing ganon siya sa mga tao nga nakabati nga wala sang hinambalan ini nga hari. So hindi na siya makaatras. Ginsugo niya ang soldado nga magkadto dito sa prisuhan diin si John the Baptist na priso, gag ginutod ang liog kag gindalan dito sa iyang iloy nga si Herodias. Amoy na ang masubo diri nga istorya nga gindangatan sang isa ka matarong Diyos nun, matutom nga alagad sang Diyos nga amo si John the Baptist. Dumdumon naton nga dire wala man dayon pagsiloti sang Diyos. Si Herodias kag si King Herod Antipas wala dayon. Pero may mga panahon nga nagkalatabo sa iban nga ginatudlo sang balaan nga kasulatan nga may ara dayon nga silot immediately. Silot sa mga tao nga naghatag perwisyo sa mga anak sa Diyos. Katulad abi kay Santiago. Si Santiago ginpapatay man ina siya, kag na-record ina sa Acts, sa libro sang Acts. Pero ang nagpapatay sa iya, samtang nagapungko siyang trono, kag nagapakighambal sa mga tao, ginhampak siya sa anghel sang Diyos, kag gilayon, napatay siya, kag ginulod dayon silot sang Diyos sa iya, kag ginpapatay niya ang alagad sang Diyos, ga si Santiago. Pero diri iya, hindi amo ini ang natabo. Wala dayon silot si Herodias kag si Herod Agrippa. Ti anong masiling naton sini? Masiling naton sini amo ini nga ang Dios maluluyon gid sa ilang adua. Ginhatagan pa sila sang Dios sang malawig nga panahon. Agod tani nga makahinolsol sila sa ilang sala kag magbalik sa Dios. Kag hindi kita magsiling nga tungod kay ang Dios wala dayon nagasilot sang kamatayon sa mga tao nga mapintas. Hindi kita magsiling nga okay lang ina sa Dios. Kag hindi kita magsiling nga ti daw ginpaboran pa sila sang Dios. Hindi, ginhatagan pa sila sang Dios sang tion agod nga makahinolsol sila sang ila kag aton mga sala. So nakasala kita pero wala man kita dayon pagsiluti sang Dios, tubtob subong mga buhi pa kita tungod kay ginahatagan kita sang Dios
sang nagakaigo nga panahon agud nga makahinulsol kita sang aton mga sala kag makaangkon kita sang kapatawaran kag kabuhi nga wala sing katapusan. Amo sina kaalwan ang Dios kag kamaluluyon kay Herodias kag kay Haring Antipas. Pero wala naton makita sa tanan nga bahin sang Bible ini nga istorya na record sa Mateo, sa Marcos kag sa Lucas kag iban pa nga klase bahin sang Bible, pero wala kasing makita nga naghinulsol ini sila nga duha nga nakasala kag ginsabdong ni John the Baptist. Ang resulta pa nahimo nga perwisyo sila sa kabuhi ni John the Baptist nga gingamit sang Dios sa pagsabdong sa ila. Ang natabo lang amo ini suno sa sugilanon sa Bible. Si Jesus Christ masako sa pagpanudlo sa mga tao. Ginaayo ni Jesus Christ ang mga bulag, ang mga bungol, ang mga apa, ang mga piang kag mga buktot. Ginaayo ni Jesus Christ. Kag ang mga tao nga nakakita sina, natingala gid sila. Siling sa mga tao lain ang ilang paghangop kung sino si Jesus Christ. Siling sa mga tao nakahimo siya sining milagro kay siguro amo ini ang mga propita sa Old Testament nga nabuhi kabangdanan nga may gahom sila kay propita sila sa Dios. Siling sang iban hindi si Elias ina nga anak sa Dios nga napatay niya nabanhaw amo ina nga may gahom siya. Kag ang iban pa ginagsiling nya hindi ina siya si Jesus Christ kay wala sila kay balo kun sinugid. Amo na si John the Baptist nga ginpugutan sang ulo pero nabuhi siya subong kag ang gahom nga ara sa iya amo ina ang gahom sang Dios tungod kay siya ginpugutan sang ulo ginutod ang iyang liog pero nabuhi siya. Nakabati sini si King Herod Antipas. Pagkabati niya, wala siya nagpangduwa-duwa. Nagsiling siya siyang kagalingon. Ini nga tao, amo si John the Baptist, nga akon ginpugutan sang ulo. Kag natublagid siya. Ang pulo nga natublag, nahimo nga sagabal siyang utok, sagabal siyang balatyagon, upod ang kahadlok kung ano ang matabo sa iya kay pagpati niya nga si Jesus Christ, si John the Baptist nga nabanhaw o ko nabuhi kag lapas siyang una-una nga ginpapatay niya ti karon kay nabuhi si John the Baptist suno sa iyang balatyagon nga wa siya kabalo nga si Jesus Christ tuya kag indi si John the Baptist. Bisan nagakatulog siya, ginakulbaan siya kay abi niya ara si John the Baptist nga masilot siya, nga babalo siya, nga basi utdan man siya sang ulo. Natublagid siya. Amo ini ang bunga sang ginasiling nga sala nga wala naton ginpangayoan sing patawad nagadisturbo bisan sa aton pagkatulog. Ma-imagine naton kung gamito naton ang aton imagination sa kabuhi ni King Herod Antipas nga nag-utod sang liog ni John the Baptist, nagpautod sang liog ni John the Baptist. Bisan pa siguro maghigda siya siyang katri kag maglagsanay ang kuring kag ang ilaga. Abi niya kung magtikadol na sa may pertahan niya sa iyang kwarto nga ara na si John the Baptist nga ginpautdan niya sang liog nga mabalo sa iya kag basi utdan man siya sang liog. Grabe ang kulba niya, nadisturbo siya sa iyang sulod, siyang kabuhi. Pero bisan amo na ang iyang balatyagon, wala gid na record
nga si King Herod Antipas naghinulsol sayang sala. Kag wala man nabutang nga si Herodias nga iyang ginpangasawa nga asawa man sa iyang utod nga si Filipe naghinulsol. Sila nga duwa wala maghinulsol sang sala nga ilang ginhimo. Karon tanaw naton ang mga ginahambal sang Bible sa aton. Ang Bible nagatudlo sa aton nga kung sabdungon kita sang aton sala, hindi naton pagpatigahon ang aton tagipuson katulad sang katigas sang bato. Hindi naton pagpatigahon ang aton tagipuson, kundi nga aton batonon ang pulong sang Dios, kay man ang pulong sang Dios amo na nagasabdong sang aton tiko nga pagkabuhi, amo ina nagatuytoy sa aton sang mataro nga pagkabuhi, agud nga kita nga mga tao magmatarong sa tubangan sang Dios kung kita magpamalandong sang iya mga pulong kag hindi kita magpakatiga sang aton mga balatyagon kung ginasabdong kita sang aton mga sala tungod kay ang Dios may matahom nga plano sa tagsa-tagsa naton ka mga kabuhi. Kung hindi kita magpasabdong subong sang aton sala, diin ayhan kita dalon sang aton sala, diin kita bitbiton sang aton sala, diin kita magapakadto kag anong padulungan sina kung magpakatiga kita, hindi kita magpasabdong sang aton sala. Ang Mateo Kapitulo 25 nagahambal sang adlaw sang paghukom sang Dios. May ara nga ginatawag final judgment. Diin kitang tanan nga mga tao magapangatubang sa Dios, kag kitang tanan magakilala nga si Kristo amo ang Ginoo kag hari sa mga hari, kag ang amay naghambal, kag ang pulong sa Dios nagasiling nga gintugyan sang amay sa iyang anak ang paghukom sa tanan nga mga tao tungod kay si Kristo anak sang tao, nahangpan niya ang balatyagon sang mga tao, kag si Kristo anak man sang Dios, kag nahangpan ni Kristo ang balatyagon sang Dios. Busa siya lang ang makahatag sang insakto nga hukom sa tanan nga mga tao. Kakamoy ni ang siling sang Bible. Sa adlaw sang paghukom, si Kristo katulad sang bakiro, manugbantay, bakiro. Lainon niya ang mga kanding siyang wala, kag lainon man niya ang mga karniro siyang tuo. Ang mga kanding amo ang wala magkalaluwas, ang mga karniro siyang tuo amo ina ang mga tao nga nagkalaluwas. Kag magasiling si Kristo siyang wala, ang wala magkaluluwas, kari kamo panublian ninyo ang impierno, ang linaw sang kalayo, din kamo magaantos ka magabagrot sang inyong mga ngipon sa adlaw kag gabi sa walay katapusan. Amo ina ang silot kon si Haring Herod Antipas wala dayon pagsiluti sang Dios sadtong tiyon nga ginutdan niya sang liog sang ulo si John the Baptist. Sigurado ako 100% sa adlaw sang paghukom hukman siya sang Dios sa nakakaigo nga paghukom. Kay nagsiling ang Bible, si Kristo nagasiling, ako ang magabalos kag magatibalos. Magatimalos, magabalos, siya ang magabalos kag magatimalos. So, kita hindi gani amo ang husto nga mga tao nga magbalos sa mga tao nga nakasala batok sa aton. Siling sang Bible, vengeance is mine. Siling ni Kristo, ako ang magabalos
kag magatimalos. Nagsiling si Kristo sa mga nag-ara siyang tuo. Siling niya, kari kamo sa akon sa mga nagkalaluwas ng mga karnero, sa mga anak ng Diyos. Panublian ninyo ang langit nga ginaman sang Diyos para sa inyo, sagtong tion nga wala pa matuga ang kalibutan, ginaman na ina sang Diyos para sa inyo, sa mga nagkalaluwas. So may impyerno, diin ibutang tao nga wala magkalaluwas, diin sila magaanto sa walay katapusan. Kag may ara man nga langit nga ginaman sang Diyos sa mga nagkalaluwas, kag didto ang tao magakalipay upod kay Kristo sa wala sing katapusan. Kag kung gusto naton nga maglikaw sa impyerno kag magkadto sa langit, kinahanglan naton si Jesus Christ. Kay wala na sing iban nga manulwas nga ginpadala sang amay diri sa dota, diin kita makaangkon sang kasiguruan, sang kaluwasan, sang aton mga kalag, luwas kay Ginoong Jesucristo. Si Kristo mismo nagahambal nga ako ang dalan pakadto sa langit. Wala sing bisan sino nga makasulod sa langit kung hindi mag-agi sa akon. Dahil ang aton paghimuon siningation, buksan naton ang aton mga tagipusoon, batunon naton si Kristo, sulod sang aton mga kabuhi. Agod nga bisan mag-abot ang adlaw sang paghukom, igabutang kita sang Diyos sa duo ginatawag langit, nga iya ginaman para sa tanan nga mga tao nga magtuo kag magpaton kay Kristo sulod sa ilang mga kamay. Mga kauturan, madamong salamat. Kagabay nga ang Diyos, ang kalinong paghigugma kag paghidait nga nagaling sa Diyos, magapabilin din sa aton mga kamay.